Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Exist to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, last 7. Maayong gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, senaryo ani kita sang panahon diri sa Negros kag Bacolod. So far, da malinong-linong aton sa nga sitwasyon, mapaang-paang, pero kung kaysa itom-itom man ang aton sining kahawaan mga kaksyon, ano? So, umangon sa iho kita kung kumusta ang lakat sang panahon na subong adlaw kagabi. We have on the line Sir Gan ni Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayong gabi. Action bay. Maayong gabi sa aton mga listeners. Ariatag naton karon lakat sang aton nga chimpo sining nga gabi no, Martes kita karon Nobyembre 23 tuig 2020-21. Naga-influensya sa gihapon sa kapungsuran ang hangin amihan o kung northeast monsoon nag-apekto dito sa naminhan kag sentral sang Luzon, partikular sa Batanes, Babuyan Islands, Cagayan, Isabela kag Apayao, mga extreme northern Luzon no, nga may idulot siya magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan. Subong man ang intertropical convergence zone na naman ari saya sa Laguna, Rizal, Northern Quezon, lakit na ang Polillo Islands nga may idulot siya nga magalumon man nga kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Kag ang karga Davao Oriental, Davao de Oro, ITCC naman ari nag-apekto sa Mindanao, magalumon ang kahawaan, may lapta-lapta man nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Ang Ilocos Region, Central Luzon, sa iban nga bahin sang Cagayan Valley kag Cordillera Administrative Region, medyo maayad-ayad ang tiyempo nila, may pagumguman ang kahawaan. Nga may naligwin nga man nga mga mahinay ukon manipis lamang ni nga mga pagulan ukon pag tulutaliti tugay ini sa northeast monsoon sa gahapon. Metro Manila kag sa iban nga bahin sa kapungsuran na upod na kita diri sa Western Seaboard sang Kabisayan. May partikular sa Western Visayas no, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod na paidalom kita sa may pagulugal umang aton nga kalangitan hasta sa magalumon ang kahawaan, may naligwin manini nga mga pagulan ukon pagpanagob nga tuga ini sang aton nga localized thunderstorms. Dito sa naminan kag sentral sang Luzon ara sa kasarangan hasta may pagmadlos ang huyop sang hangin sa atong nga wind ka coastal water condition nga magahalin ini northeast namin na nasidangan may kasarangan nga
hasta sa mabalod ang ilang kadagatan. Kag diri partikularmente sa aton Western Visayas kag sa iban nga bahin sa kapungsuran nagapabilin nga may mahinay hasta sa may kasarangan kita nga pagdupoy-dupoy sang hangin halin sa nasidlangan pakadto namin na nasidlangan east to northeast aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kagulak tagil warning advisory nagapabilin nga ang kondisyon sa aton kadagatan ara sa makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagdulodapyas ng balod sa aton baybayon sa probinsya nga may takos siya 0.6 hasta sa 2.1 metros ang aton astronomical tide. Karon nga alas 6 sining hapon na una ang hunas no 0.5 metro ang takos ang kanabawon kag ang taob karon alas 12:41 sini nga kagahon tungang gabi may takos ini siya 1.7 metro ang kadalumon kag alas 5:18 29 sini nga hapon na tunod siya ring adlaw magabutlak ini siya alas 5:43 buwas sa aga kag ari kita sa gihapon na 25 hasta 31 degrees Celsius 67 o kon 87.8 degrees Fahrenheit. So nailakad sa aton nga chimpo sining nga gabi action bright medyo kalmado ang aton chimpo diri mapulo paang pero makabawi man o gabalos-balos ang tugnaw kay kung lang ako nagapangagat man tugnaw perti man ang imo nga sige lang bulo balisuan naton to adlaw na gali adlaw na no kanami ligid-ligid na kung kaisa no sige sir gan salamat gid may gabi maayong gabi yes sir. Okay, kompleto ha sa mga mangingisda naton dira sa mga nara sa nabukid nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental ang lakat sang panahon sa mga utod tawa ka aksyon nga nagakuana nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time last city size na subong adlaw Martes kita Nobyembre 23, 2021. Aksyon Firing Line. Mayara na gid lamang kita sang 32 dias ang nabilin kag Paskwa na. Nagapaninghamot ang Paskwa pagkatapos ginaupdan pagid kita nga naganubo ang kaso ni COVID-19. Mabatsyagan tagid pagpalangga sa aton sang mahal nga Ginoo no. Aksyon Firing Line. Sige, kuana, pangamuyo pagid and sunod lang kita sa health protocol mga kaksyon against COVID-19. Kag mayara na gid lamang kita sang 39 dias ang nabilin. Antes magasaylo kita sa panibago naman nga pagpanghangkat sa aton sini kabuhi mga kaksyon. Ngamo naman iya ang tuig sa 2022. Aksyon Firing Line. Bukas ng aton sa Facebook page, pagya sa actionradiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton sa nga text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sa nga mga mensahe. Mga kaksyon ang aton sa pamangkot sa firing line tonight. Simple gid lang, on December 1, ipatuman gid sang IETF ang no work no pay sa wala na bakunahan. Kag kon ikaw on-site work ha, meaning ara kagid mismo sa establishmento, kung hindi ka bakunado, hindi ka katrabaho. Kag wala ka man sweldo, syempre sino ba sweldo si buhay katrabaho? And kung gusto mo nga magtrabaho gid, magpakita ka sang negatibo nga resulta sang RT-PCR test mga kaksyon. Ang lain pa diri kay ikaw sina iya mabayan. Aksyon Firing Line. Tikom kamo patan-awon ang ina nga mga ideya subong sang gobyerno ta, mandatory na o hindi. Kamo ang text, kamo ang anchorman, kamo ang hatag sa inyo komento sa aton sining nga numero plus sa aton sining nga live dira sa Facebook page mga kaksyon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, Tob-Tob las 9 tak na sining nga gabi
sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Action firing line. Subong nga adlaw maka-aksyon, duwa ka hiko nga aton sining nga balita didto sa area San Isabela. Isa ka lalaki iya nga sagi kadalagan pila na kadlaw pagkatapos nag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Posible nga nagaantos sang depresyon. Nasapuan na lang sang iya sini pamilya nga nagakabit na sa balayan sa kamalig sang iya utod nga nagaluhod pero mahigot ang liog gamit ang nylon. Isa na kamayami nga bangkay mga kaaksyon. Action firing line. Didto iya sa syudad sang Cadiz iya ho, no, may ara man sang naghikog didto, hinigtan niya ang iya sininga liog sang kuryente o kon linya sang kuryente wire. Anong rason? Pagpangimon mga kaaksyon. Action firing line. May ginbilin pa siya nga suicidal note, no? May suicidal note siya ginbilin. Hambal niya sa Cebuano nga pulong ha, sa Bisaya nga pulong, hambal niya langga og dili man lang ka pangitaon ako to kay burag usahay burag malimot pabuti aning binisaya kay diri na matag bakulod god. Action firing line. Kadiot lang ha mga kaaksyon ha, kay ni adiri ang basahon ining kuan niya suicidal note aning ato ang amigo aning hikog bangod sa pangimon. Ingon diri sa iyang papel nga gibilin mga kaaksyon, langga puslan nga mawala kanako, maayo pa og mamatay nako. Hinaot nga dili ka malimot nako. Grabe no? Action firing line. Ang iya sining inapatuhuyan, ang iya sining nga live-in partner mga kaaksyon. Iya sa Ilonggo pa nga pulong, langga puslan man lang nga madula ka sa akon, may pa nga mangin matay na lang ko. Kabay pa nga indi mugid ako malimtan mga kaaksyon. Action firing line. Ano gid kadalo mining ila sini nga problema man nga naglambot gid sa puntong hinigtan niyang liog ya. Ang iban nga balita mga kaaksyon diri man sa may barangay Banago sini nga hapon lang may isa man ni ka tinuga man diri nga na sapwan man nga patay pero ginklaro sang pulis nga indi to ya hikog kundi napatay sa tam-an man kahulugbon kag may problema man posible may ginabatsyag sa lawas niya. Action firing line. Parte nga mga balita kag pinatsanay ba no kag sa may kuan no sa Banwa sang Ibi Magalona mga kaaksyon may ara to ya babae nga nagapaligo sa comfort room na kuryente patay man. Action firing line. Ay sus ko. Ang balita diri sa Bacolod bitaw nagalaom nga paboran sang syudad ang ginapangabay nga dugang nga 150 nga enforcers sa Enero 2022. Do kadamo naman enforcers Bacolod di ka kutso-kutso mala ng ibanda nga ni Action El Reyes Kilido. Action firing line. Anhon nyo pagid ang enforcer nga makitaan ta malang ni ginasagi na panigarilyo way naga face mask gani kag nagapulungkoon skilid-kilida anhon nyo pa ni. Ginasang aga alas 7:30 sang aga ang traffic lights ni sa Burgos Lacson guba. Gadungan iya siga ang puro green. Dotayan magbinungguanay ang mga salakyan. Action firing line. Kag hindi lang ya Action El Rey, Action El Mar 5 minutos. Masobra isa ka oras nga anto sa mga driver nga gadungan green, gadungan go, gago ya. Action firing line. Yawan pati ako dumahimo ko enforcer kay nanaog ko sa traktara ko kay nahadlokan ko nga siling ko maglinagapok ginadislakron mo. May lang kiti na timon-timunan man. Baw sus ko. Ti madugang pata traffic enforcer din tanis la pamutang sumursya. Action firing line. Doga sululubran. Kulang pang kuta. Timprano nga pagbayad sang RPT ho, ginapangabay para sa 20% nga discount mga kaaksyon. Action firing line. Sino pa mabayad RPT ni kay kapigado sang sitwasyon ta? Dapat mang discount gid kamo na kay para makapakuan ni sila makabayad gini sila tanan-tanan mga kaaksyon. Kada sige ni sang baba sang isa Dios ya, grabe intro pa lang ginababurutan mo na ng Bacolod ba. Action firing line. Gusto mo litratuhin na blang mga enforcers kung kisa nga gapululongko skilid kag magchismisan. Galing kiti basi mo man ang ilayang assignment pungko kag magkutsukutso. Action firing line. Basi dira sila ginasweldihan kundi bayan mo sila. Action firing line. Ari pagido sagi kakamog ang Bacolod kag ang Negros Occidental sining ispas nga ini ang ginahuol nyo ang mga travelers. Action firing line.
May maghuya-huya man kamo, tama na nga kinamugay sang ispas nga ini. Ano gibilang guidelines? According sa ITF 101 dira nga dapat may ispas gid. Oo, amo ning ginasunod sang probinsya subong. Diri sa Bacolod naman niya, ambal sa Bacolod ka atrasado na kaya ang ila ginauyatan nga vaccination card dira may ara na da sang QR code da nga ang details nila ara na da. Action firing line. Sino giniblang makasugid sa matuod ni man? Abi Presidente Rodrigo Duterte intrahi man na ding Negros Occidental kag Bacolod ay maluoy ka. Action firing line. Kadamo na sa natrasar to sa Manila o ginkanselar na lang ila sini nga pagbiyahe kay nga hindi pagbatunon ang wala sang ginatawag nga ispas nga ini. Karon disgrasya ang biyahe nila. Action firing line. Pero dali gid lang balikan tanay karon mga balita lokal sa aton sini nga pagpangalagad. Ang Sineco ginatingwaan nga tawgan may connection sining pinangutdan to kuryente sa may Purok RBM, no? Barangay Singkang Airport ngati bisan ako maglantaw overload gid man to Action firing line. Pero dapat may ara lang sa consideration. Ano dapat ang himuon sang Sineco para makasuga dang masubra 50 ka mga panimalay according sa kay Kapitan Rosine Distrito. Kung pinangutdan gid man kay violation, dapat may initial man ka mawagin bulig da. Paano na sila masugaan? Subong nga mantiner sila generator nga gin-donate sa isa ka kandidato. Action firing line. Tikon why karon sa kandidato nga nag-donate to sa iya sining generator, basi hulam lang niya yang donation lain na mo di na pagibalik. Basi hulam lang ni iya, tinagantos iya sang kainit, lamukon, kag dulom ang ini nga mga pumuloyo. Human consideration please taga Sineco da. Action firing line. Tikon sa inyo matabo ni basi magusdang kamo. Action Brian Borden. Action firing line. Ang IPM utro man niyo nga pinaawas man sila sang ilang higko, no? Sa ila sini nga higko mga kaksyon didto iya sa dali gid lang may nagsulod sa aton nga tawo palihog ko check be daw ay bantay sa gate. Dito lang sa nakibot ko may lain nga nila lang pero amigo tin sino to. Doon nadula momentum ko naglain ng lupad sa espiritu. Action firing line. Ang IPM nagapagwasa madagalis ang ilahigko mano nga pasulo sekreto lang Oo. Nakibot ko tatay friend. Dali gila. Doon na. Bisan ano kabugnaw naka 16 tadi sir no? Ang aircon ta. Pero doon na malhas man ko kadali. Action firing line. Ang IPM mga kaaksyon ginaugtasan subong sa Barangay Felisa, bago kag Morsya. Pero tingala ko si Barangay Kapitan Ramon Hardin nga ang do hindi ko nagin makontak ko. Damo sa media nagreklamo nga gatawag sa duway nagin siya nagasabataw. Action firing line. May resolution na da siya mong si Barangay Kapitan Ramon Hardin sa barangay nga hindi pa-extend ang extension ni IPM. Na-interview ko na siya before diri pero subong hindi ko na siya batian. Action Brian Borden. Action firing line. La City, GC6 Action Radio, Philippine Standard Time. Action firing line. Balikan ko na karon mga kaaksyon mga balita sa lokal kay ang mga balita sa national tiho ang bago nga kaso ni COVID-19 1153. Kag ang kabilugan karon nga aktibo yara na lang sa 18,721 kag ang patay 47,482. Kahapon mga 900 na lang ato nagsaka sa 1153 but according iya sa aton sini otoridad dito sa Metro Manila nga nagadaog nga nagapanaog gid ang numero ni COVID-19 mga kaaksyon ti salamat gid. Action firing line. Ang iban pa nga balita mga kaaksyon puwerte man ni si Manila City Mayor Isko Moreno no kay sila ning pinakauna according sa iya nga nakabakal sang bulong kontra ni COVID-19 nga inibalang remdesivir kag ang tocilizumab or zumab kabang ngalan ka mga budlay sa ngalan no tocilizumab no kag remdesivir subong may binakal na naman sila nga pinakauna man sila nagbakal amo ning natawag nila nga molnupiravir mga kaaksyon. Action firing line. 40,000 ka capsules iniho no and subong ginpahamtang ini sa Santa Ana Hospital. According kay Isko Moreno, ang storage facility dira maayo kag kuan gid may mabulig ini. Ang nasambit iya nga si Molnupiravir sa may mga nagabatsyag o naigo ni COVID-19 nga si Verman ang igo mga kaaksyon. Action
Ining Molnupiravir mga kaaksyon available na diri sa Pungsod, Pilipinas kay ginhatagan ini sang Compassionate Special Permit o kon CSP sang Food and Drug Administration. Action firing line. Di dapat ang aton sining mga banwa kag syudad magkuan man magbabalakal man kabudi sa Negros Occidental kag Bacolod kay inabalang sa mga ital-ital na gid nga mga COVID-19 na victim lang ara sa ospital makabulig man ini. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaaksyon, si Senador Bongbong Marcos wala gid siya nakatulog Action El Rey. Halin sa nagligad nga semana nga ginmuno ni Presidente Rodrigo Duterte nga may isa ka nagapapili presidente nga nagayup-yup ka cocaine, way mangin mention ang alan, pero daw siya gid siguro ang ginatarget sang presidente, nagpa-drug test siya, nagpa-cocaine test sa kina. Action firing line. Taas noo nga ginpakita ni Bongbong Marcos sa katapo sang media kag sa publiko nga negatibo ini siya siring cocaine test mga kaaksyon. Action firing line. Kaya nagpa-testing siya dayon. Siya lantawan negative ako cocaine ini drug test ini cocaine test ini sulit ko gid kay nga para batian yo gid mga kaaksyon sa mga BBM supporters da yehey negatibo sa illegal nga droga ang BBM. Action firing line. Hambal ni Bongbong Marcos ipadala ko ni isumiti ko ni sa Philippine Drug Enforcement Agency, sa Philippine National Police, subong man National Bureau of Investigation. Nga didto kay amo ni subong ang nagapa-imbestigar sang sino nga presidente nga ginatumod ni Presidente Rodrigo Duterte. I mean, sino nga presidentiable ang ginamono ni Duterte. Action firing line. Nang hangkat sa dayon. Pero pila man kaadlaw nga namuno ni Duterte mga simana man no? Ano nga ni Action El Rey, may pwede ka na yung imnon no, para madula na sa salawas mo no? Tingala si Action Ana. Ambal man nila kay balo ka manol ko ya sang amos ni, no? Pati kala lang ko sa mga ibang nga bagay, hindi lang drugs kay duway gi ko ideyada. Action firing line. Hambal diri ni Juan Bongbong Marcos, tika mo ya san o kamo? Hambal ya, san o kamo magpa-drug test tapos nako. Nan, negatibo ako. Di daw nakatulog na ni siya karon o makatulog na siyang mayad-ayad. Action firing line. Kay negatibo ini siya mga kaaksyon. Pero pagkatapos niya dira, nagpagwa man sang statement again si Presidente Rodrigo Duterte dito sa General Santos City Makaksyon sa isa ka pagbukas sa mga proyekto dito. Ginbalik yan naman ni ang cocaine mga kaaksyon ngayon. Action firing line. Siya ini nagasuyop sang cocaine mga kaaksyon nga presidentiable. Kabalo kamo kung diin siya nagayop-yop Action El Rey mga kaaksyon. Sa yate, gali ne? Action firing line. Sa sayate na siya gasuyop, ayates. Siya wala labot sa yate Action El Rey, din kabalo ko din ka kung din pag ginasuluyopan niya. Ang iba niya sa mga barangay dos da ho. Banago, mga damo pamalay, squatters area, ining presidentiable ya, way labot sa yate nga nagasuyop sa ibabaw sang eroplano. Action firing line. Grabe, ti siyempre anak mayaman mo. Kabalo ka na ganyan ko sa dalom ka ni dakpan ka na yung dito kaya while galopad ang eroplano dito ka kung di upod ka mulupad. Action firing line. Galopad ang utok mo sang cocaine kung di galopad ba ng eroplano. Nami pati piloto pintrahon niya bala no para ubos la bagsak bala ko maglinupad gin man sila no. Action firing line. Ina-allegation ni Presidente Rodrigo Duterte. Hambal niya way ko di ba ginatumod pa ha? Siya ginaimbestigahan ay subong sang pulis. Nagakabudlayan si pulis nga mag-imbestigar kay sa yate sila kag sa eroplano gasuyop. Ay porti yan no? Action firing line. Ang iban si Babaw Lubi. No? Pagkatapos suyop dahil niya padalusos Hambal ni Duterte bahala ng tao da kung sino pinsaron nila. Action firing line. Pero damlag lang intra ni Duterte mo. Ang ngalan ni BBM, ginmuno niya nga isa ka mahina nga leader. Weak ko nga sa isang leader mga kaaksyon si BBM. Siya dugay na siya ng senador, dugay na siya ng congressman, wala man sang may nahimo mga kaaksyon. Action firing line.
Inaya palayag ni Presidente Rodrigo Duterte pero we don't know kung ano nga style ini kay ang anak niya nga si Madam Sara Duterte Carpio ara sa idalom sang pakpak subong ni Marcos Bongbong. Firing line. Diba si bala para istoryahan lang gid perme nga hindi madula sa iring anak niya ti daw pulo patot sada kunuhay pero hulaton tani before May 9 kay base may mga changes pa man kag magkalahinabo kung ano ini damo dan gihambal nga kuana drama ning iban dia. La 23 makaaksyon na may istorya pamulitika kag patutsada sa mga presidentiables kag ni Presidente Rodrigo Duterte. Pero aring isa ka balita nga talalupang don subong naton tanan-tanan. Action firing line. Kay may report subong adlaw makaaksyon nga sa maabot nga Disyembre 1 ipatuman gid ang no work no pay sa wala na bakunahan nga mga empleyado. Action firing line. On-site, no? May ara empleyado subong niya work from home, meaning sa puloy-an ka lang, no? So kung on-site ikaw, meaning nagakadto ka sa opisina, nagakadto ka sa establishmento, hindi ka katrabaho kung wala ka na bakunahan. Action firing line. Kung wala ka ginman na bakunahan, pwede ikaw maka-provide sang imo sini negatibo nga result sang ginatawag nga RT-PCR test mga kaaksyon. Pero imo gasto. Action firing line. Ikaw ng trabaho mo subong aksyon El Rey, waiter ikaw, waitress. Pilang imo na nga adlaw, 200, butate 300 abe na. Te mapa RT-PCR test gagid kay ma-duty ka, pilang gastuhon, pinakabrato 2,500. Ano ang lifespan sang RT-PCR test result nga ini? 72 hours. Action firing line. Di kada 72 hours kay ma-expire na siya. Mapatest ka naman liwat, another 2-5 na naman. O kamo, ano na yung natabo sa gobyerno sa Pilipinas? Action firing line. Hindi man ayhan mandatory, but according diri sa international or sa IETF, ining resolution number 148 kag 149 nabutang dira ngati sa December 1 ipatuman gid ini. Action firing line. Ay grabe no. Pero ginkuhaan ko di una ang grupo sa mga negosyante sa Negros kag Bacolod si Sir Frank Carbon kay medyo masako-sako siya. Ano ba lang reaksyon ni Sir Frank Carbon sang Metro Bacolod Chamber of Commerce Makaksyon Industry ari siya ho? That's in violation. The mo nang violate mo. That's why, sir. Hindi na pwede. Ang man, labor kasi na. Why, there's no law, there's a labor laws kasi ang unvaccinated, hindi mo siya pwede na mag-obra. Wala. Ma-violate na yan. Okay, no? Ang labor laws naman, wala discrimination. There's nothing yet, no? I don't think ang IPTF is paas pa sila sa aton naili. Okay. Ay ilan ito, executive order na wala mo na sila yun. Mas yung period, ang labor laws. Yes, correct. Ayan. Oo. Hindi na nila masupagpipya. Yes. Oo. Dito siyang labor laws. Kaya nga hindi nagawa niya ang labor nga kuhan. Advisory. Ang amon niya ito yan, tuya, bakunado din siya kung report siya, batunon din ang amon. Yes. Tuwa kayo mo yan? Ha? Mga kagto kay, mga kasabi mo sa limong nga po niya, empleyado, ipulos, mga pandemic. Oo. Ang amon din lang na dahil mabuhat, kaya kung hindi kaya bakunado, isipawar ka lang namon. Yes. Sa bakunado. Oo. Okay. Tapos, kung sa restaurant kaya, kung hindi kayo bakunado, hindi kaya ka-serve sa one. Area kaya siguro dito rin ito namon dito sa in-person kitchen, etc. na titin. Okay. Doon mga amo natin. Ipalayo ka lang namon sa mga... Okay, amo ng portion makaksyon sa palayag ni Sir Frank Carbon sa say yati dako ina nga violation sa labor kung hindi namon pagpaubrahon ang hindi nabakunahan o kung wala nabakunahan. Action firing line. Inatingog na ha sang taga-grupo sa mga negosyante diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Nakibot man siya gani na mangkot siya diin nga report man siling ko IATF, no? IATF nga report ina nga on December 1
kung wala ka na bakunahan, hindi ikaw makatrabaho. Action firing line. On-site mga kaksyon. Ti ang hanay sa mga negosyante, hindi gid pabor. Siya sobra naman na. Siya daw nag-mandatory na lang na karon. Kuna muna ang sitwasyon, mga kaksyon. At least batian ta dayon sa mga negosyante diri sa syudad sa Bacolod kag ang suno pa diri kay Sir Carbon nga halos 90% naman ang mga empleyado dis Bacolod kag Negros ang nabakunahan mga kaksyon. Ang kalabanan nga wala nabakunahan subong ini balang mga nagatrabaho nga mga inabalang wala yasang amo gid balay haw nga nagatutok sa ila. Action firing line. Pero kon sa mga establishmento, sa mga inang mga on-site work mga kaksyon nga nagasulod sa mga opisina, nagasulod sa mga restaurants, sa mga malls naton, sa mga madamo sang tawo, no? Nga mga trabaho halos tanan na bakunahan suno kay Sir Frank Carbon mga kaksyon. Action firing line. We don't know kay pagintindi naton kay ang gawa ining labor advocate man diri sa aton sa Negros Occidental nagapurma na sila subong sang paghimo sang ginatawag nga tililipon agod nga i-meeting ang Department of Labor and Employment mga kaksyon o kondule. Action firing line. Kaya tikon basihan tagid man sa labor code mga kaksyon, ti violation gid siya eh. Una-una, hindi pa mandatory ining si COVID-19. Wala pa kita sang layi nga mandatory ining si COVID-19 ang bakuna against COVID-19. Wala pa sang layi diri sa aton so ina nakabayular na kita. Action firing line. Sa labor pagid mga kaksyon, wala man nabutang dira nga hindi mo pagbatunon ang tawo nga wala na bakunahan. Tidaw damo gid maengkwentro mo na diri. Tikon ikaw negosyante subong nga nagamonitor, hindi mo gini pagbuhaton, hindi pagbatonon ining wala na bakunahan kay mabalikan ka sa empleyado mo. Disgrasya kagid. Action firing line. Mamalayran kagid mga kaksyon. No, mamalayran kagid project naton si Sir Winnie Sancho Abe regarding sini mga kaksyon kung anong tikang himuon nila kay midako man sila nga tabang regarding sini mo. Kaluluoy ni karon ang wala nakapabakuna. Pero kung ako sa inyo ti pabakuna na kamo. Kay nasa nga gan interview ko si City Councilor sa Bacolod nga si Attorney Renicito Novero. Ini siya na permi niya pala simba, ini niya nagabukad permi Bible. Siya mismo nagahangyo no nga magpabakuna. Kay mas damo ang nagkaladisgrasya nga wala na bakunahan sang sa nabakunahan. Online sa firing line. Sa aton nga linya Sir Winnie Sancho sang gawa. Sir, good evening. Live kita sa Action Radio Bacolod ni Action Brian Morden. Yes, Brian. May gabi si mo no binagid sa aton mga workers nga nagapamati sa imo programa. Before sa imo Sir Wen na-interview ko si Sir Frank Carbon, ang iyang stance sini, siya hindi gani pwede. It's a big violation against aton sini nga labor law and hindi pa man mandatory si bakuna. Sa inyong hanay sir sa mga grupo sa mga trabahante ta anong tikang himuon niyo sir? Well, in the first place, no, nagtawag man sa ako ng ibang mga labor groups. And then siguro, basi mahiwat kami nisang isa ka pagsinapol, kag kung madayon, magahimo kami sang isa ka unity forum, no. Kay ti, at this point and time, Brian, kung i-consider mo, no, naipit na subong ang mamumugon kadamo sang wala sa trabaho mo. Ti, kung i-imponer gid nimo ining mga ginambal nila nga mga pronouncements ng gobyerno nga sometimes inconsistent with one another, you're doing more harm than good, no? And in the first place, paano ka karon makasilig the economy will recover kung madamo pagyapon ang madulaan sa obra tungod sining mga restrictions, no? Okay. Tani ang akon lang ginayo, Brian, no? Tagaan man lanay sang gamay nga konsiderasyon, no? At this point in time. Because I strongly believe, no? Madamo pa diya, Brian, ang mga negosyante nga mayo man panimuot mo, no? Gusto. Kag ini, ginatuma nila, Brian, ang kung anong mayo para sa mamumugon. And this move is being carefully evaluated by employers whose heart is for the workers. But then on the other hand,
kung ang mga unscrupulous sa employers man yan, no, hindi man tanan, basta mayaragin man mga unscrupulous employers mo, they will take advantage of the situation. Correct. Masali kay mo yakron reklamo, insubordination ka. Hindi ka magpabakuna, buwas, wala ka na ubra. Daw ka kuan bala ka. Tumahog. Oo, do tamaan bla Brian ka, no? Ti ginatanaw ko bala ang mga developments ni. Dari gani sa aton ang province of Negros nga kuan nga administration, hindi gani sila mag eye to eye sa kuan sa city government, no, because of this issue on espas, no. Ani general bala ang mga officials ng gobyerno, labi na gid ang iban nga mga undersecretaries Department of Labor, ga saliman sila pagwa sa mga statement yan ka kung gisa kontra sa sa statement ba ni Secretary Villo, no, bisan si Secretary Guevara nagambal na ganing hindi niya pwede, discriminatory na ya. Okay. Kaya wala pa man sang ginatawag nga layi, no? Okay. Naka-repeal abis ang ining layi sa COVID-19 pandemic, no? But Brian, at the same time, why kita nag-encourage nga hindi magpabakuna ang mga mamumugon, ha? Pero taga-ayos lang sa chimpo, kag iniba lang may mga kwan, Brian, may mga masakit yan nga hindi sila pwede ka pa-injection, tagaan mo ni sila kwan. Ina guro sir when given ginaya may consideration gina para sa ila. Correct ko. Ang gina namin guro ladi adtong mga okay gidyang sitwasyon sang lawas pero hindi lagi magpabakuna. Kaya mo man na ang isa naton ka problema, no, kinanglan na ang ginatawag naton nga ning vaccine hesitancy dapat panubuon naton ina, and we should widen our information dissemination, no, on this matter kay hindi mo man ni makuha ko na wala ang kooperasyon sa pangkabilugan, and I think it is high time, no, nga labor and management should cooperate with one another, no, para ma-achieve nato ng aton ginahandom, no, nga ma-ease down ang restriction at the same time maka-take off, no, ang atong ekonomiya. Pero if in case sir may ara abi sang natabo gid abi, no, sa isa ka empleyado, diin sila pwede makapangayo bulig si mo sir man kay pa-labor tas la dayon sir ang negosyante nga ina. Di kinanglan na ti way man na problema makatus la sa gawa in other organizations, no. Lately lang may nabatian ako nga balita, no, sa isa ka sitwasyon, mga sakada bla nga daw ginanutos sila ginupres. And then ginpreso sang ila amo, may nakapalagyong nga 5. No? Okay. It is unfortunate nga kahinay sang aksyon sang Department of Labor and Employment, no? When it comes to this situation bala nga under pandemic pa. So ginausisa ko sa Brian, no? Kay base makakuha ko sang datos, no, buligan nyo ko abi kung may araman ka mo datos parties ng issue. Okay. Kay sa Lunes, Brian, kung madayon mapailuilo ko. Ti dalon ko gid niya sa atensyon ni Regional Director Popoy Rodriguez. Okay, kahinay diri nakita ko hasta subong pila na ni kadlaw nga gintawgan nila kos nimo. Ugaling ang natabo, Brian. Wala kami sang ginatawag nga visitorial power. Inablang mga inspeksyon. Siyempre. O hindi kami pwede nga Regional Wage Board unless we are accompanied by the personnel of the Department of Labor. Yan na nakaduling nga trabaho ya. Inyo organizations na ina sir may man no. Correct, no. Tipo kahinay balaw malin sa una tas bung matya ko magamuna na gani, no. But at any rate, Brian, ako naga-appreciate gid, no, sa inyong radio station sa aksyon, no. Yes. Nga natagaan nyo gid ni priority mga issue nga kapareho sini, no. Labi na gid ang implication sang vaccine hesitancy among the workers and how to see to it that ang aton nga ginatanaw, no, nga kayuhan man sa ekonomiya kat kayuhan sa tanan matigayon, no, actually sa cooperation. Actually kung ako gani kung kaysa nagabutang ko sa tunga-tunga kay nagakaluoy ikaw sa mga utod ta nga hindi makatrabaho kay way na bakuna. Pero ayo man ta nga magpabakuna. Do way ka baladang pan kun din ka gidapit sir when ano. So amo man ang ako, no.
nalukoy man ko sa ila, Mhm. kay why sila sa trabaho sa Aha. tunga sang pandemya. Mm. Pero tani at the same time, buksan man nilang ilang paminsaron Gusto, nga how important is vaccination. Mm. Kada why man gid siya sang adverse effect nga dapat magsiling ikaw nga hindi ka magpabakuna, no? Unless kung magsiling siya nga again sa ila religious conviction, tilay naman na yang istorya, no? Aha. Pero kung pinsaron mo, kung hindi ka magpabakuna, Mm. kag wala ka sa trabaho, Mm. mas grabe na ginmagyan mo, no? Gusto. Sang sa mag-submit ikaw sa vaccination, Mhm. nga kadamo naman sang nakatilaw sang vaccination nga daw pila man lang ka porsyento abi ang may adverse effect, no? Mhm. Tani ang kinanglanon tagidi kuan mo pagpaintindi, pagpahangop, no? Mm. Sini nga issue agud tong maka-scale up maka-scale up ang aton nga ekonomiya Aha. kag makabalik ining linibo nga mga workers nga wa isang obra, no? Labi Aha. na gid ang hindi lang sa private sector Mm. sa government sector man ining Aha. mga GO, Mm. mga tawag nila ning service of contract nga mga workers Aha. nga subong gina-skeleton force man sila tungod sa pandemya. Sige, pabuton tani Sir Wen kung ano ginplastada sini araban ka mo dira nga magabulig pero tiyan mo na ikaw nabutan ta sa ital-ital di sa tunga-tunga kay kritisar kita sang gusto sa gobyerno pero gusto man ta nga magpabakuna mga utod ta. Mo man nang ato na. Sir Wen, salamat sa imong serbisyo mayong gabi. Thank you. Mayong gabi. Mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Action Firing Line. Daway ka pag isang pasingadtuan, no? Daway ka pasingadtuan, ang aton diliwat, amo na agdag yapon nga magpabakuna kamo para hindi mapiktuhan ang trabaho nyo. Action Firing Line. I don't know kung anong tikang diri sang busy ang reaction diri sang Vice Mayor sa syudad sa Bacolod maka-action regarding sini kay ti may poder man ni sila nga makahatag man sang statement angot sini, no? Sa Bacolod kag bisan pa gani dira sa Negros Occidental pabasan tara mangayo tabi buwas sa mga statement man sa mga opisyales sa probinsya. Kay sa probinsya abi subong daw galibog ang ulo ko sa mga board members naton. Kay daw hindi mo sila basta-basta ma-contact, no? Ang mabatian ta pirmi nga nagapa-interview subong Governor Bong Lacson, si Attorney Ray Frando Diaz II, Provincial Administrator, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ang mga board members nato may mga committee ni silang ginauyatan sa mga labor ni education iban pa do hindi mo gidway kagidbati may sila. Action Firing Line. Do kabudlay sila labuton kay kabalo ka may buses man ni sila mo, no? May buses man ni sila. So ari sa aton sini nga linya mga kaksyon. Online sa Firing Line. Si Vice Mayor Elcid Familiaran sang Bacolod. Vice, may gabi dira simo, welcome to Action Radio na utod kita. Action Firing Line. I-check taman ang ila sini nga side mga kaksyon sa mga opisyalis sang syudad kun ano ini kabalo kang Bacolod sentro ina diri halos taran nga trabaho ari di sa syudad sa Bacolod kiti ko nang magkahinabo sini Disyembre 1 damo ang wala na bakunahan nga mga empleyado damo gini ang hindi katrabaho. Action Firing Line. Mailan ko nang aton sini nga mga negosyante may ara sang konsiderasyon kag i-regulate lang, i-plastar lang sa maayo ang aton sini nga mga trabahante abi nga hindi lang magka problema gid do kay tuway balutod career kabisang COVID-19 tuod man mo. Oo, pareho na karon sa mga kalan-an abi, no? Sa mga kalan-an may nagakaon da tapos ikaw yang waiter, waitress, way ka imo ya bakuna. Tiway ta kabalo ba si career ka gakaon da karon kun di matapikan mo di ko di problema. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya Vice Mayor Elcid Familiaran, sir, good evening. Live to Action Radio Bacolod, this Action Brian Morden. Yes, Action Brian, mayong gabi, gid na yung gabi sa aton salamat. Aha, pasensya gid Vice sa disturbo pero kadamo subong sang mga trabahante diri sa Bacolod kag bisan pa gid sa Negros nga wala bala makapabakuna pa Vice because may mga rasones man maybe iban. Pero may report subong ipagwa nga ITF nga December 1, no work no pay sa mga unvaccinated. Pwede kay mo yung makapasang negative results ang RT-PCR test pero ikaw magasto. Vice, any comments sinido kabudlay, no? Vice? Well, Action Brian, ulaton naton ang guidelines kay ang base man lang na siya kuan no? Press releases, no?
Kabalo ka may question of law mo, may arak kita RA, I forgot the number. Aha. But the vaccination is voluntary. Yes. Yeah, again. Action Brian. So, kuan kita nalipat ko siyang kuan na Action Brian. Okay lang, Vice. RA. Which barred employers from requiring workers to be vaccinated against COVID-19. Yes. This is only voluntary. So may mga may mga ano ini, may mga question gid ni sa bago nga palisiya. But I think in basa ko bala ang kuan, ang press release. Galing ang caption ng Black Action Brian mo. No work, no pay mo. Oo, no vaccine, no work, no pay. Oo. Which is correct. Ito ay kanagubra, paano kabayaran? Correct na. Why say na mention nga no vaccine, no pay? Oo, di ba? So may mga kuan mo, in fact may napagwa naman sa Inquirer gani within news. Print media na even si Justice Secretary Minardo Guevara question siya yes. And i-discuss ng matter with that matter with Labor Secretary Silvestre Bilio. Last week na check ko na ni and why naman to nasulit pero subong hapon mo nag-revise na kibot kami nga may ari naman iti. Ari na tanan nga hingampot sa December 1 mo lapit na lang ti basi blatod kon sundon man sa mga employer ta although nga media ni sila nga labor violation gid sa labor. That is why so may kuan ni karon may duwa ka school of thought. From Labor Secretary Silvestre Belio and DOJ Justice Secretary Minardo Guevara and in fact si Secretary Belio a lawyer also. Yes, correct. And former kuan man ni siya Justice Secretary. May idea gini siya. Tika disagree siya sang ilan kuan no. Yan. Kung isa gani malibog ulo ka guys, kay do ka EO lang ni bing mga ka ITF, ti daw gusto pa nila yaga isampawan ang lain na gin mismo sa labor do hindi ta kay intindi no? Oo, nakitaan ko na gali Action Brian ang RA number 1152. 11525. Also known as COVID-19 Vaccination Program Act of 2021. Signed last Feb 26. So gina-encourage mo lang yung vaccination but it's not mandatory. Yes, amo gina. Gusto gina. Oo. So ang kuan ang no vaccine no pay no vaccine no work is a violation of our law. Yes. Correct gina. So hulaton taning mga developments sa Action Brian. Yes, sir. Discussion ni Father. Okay, ang aton ditoron nga listeners ma-confuse ni. That's why. Amo sina. Amo na nga ako gintawgan ko na si Sir Frank Carbon according to Sir Frank Carbon sang MBCCI, hindi gid nila ya pagsundon kung ano maning ari sa ITF subong. Si Sir Winnie Sancho sang gawa tinaga medyo nasubuan siya pero ti sunod sila bantayan tani kung may masunod ding mga employer man sang kaangay sini. So ti karon sa imo Vice, ang imo na lang advice Vice sa mga trabahante ta kag sa mga employer naton Vice. Well, again Action Bright laton ang kuan, why pa man December 1. So may mga conflicting opinion nang nagiginawa coming from the Department of Justice. No? So, laton Action Brian. Sige. With that, Vice, salamat sa mga serbisyo. Maying gabi, mabuhay ka, Vice. God bless. Yes, halong good. God bless. Sir. Thank you, sir. Action Firing Line. Si Vice Mayor Elced Familiaran, guidelines ginang ginapangita niya. Although, ini nga mga statement,
on hand na ari sa akon subong ya, halin iniya sa mga otoridad man, ambot kung sa sinong sundon tadi sila. Kaya kung kaysa kaipit ang mga LGUs naton sa mga pronouncement para dito sa national, na kung kaysa, I'm sorry, waay gasalalan to. Action firing line. Waay gasalalan to. Prangkang istorya. Bisan ka mo guro nga mga listeners tagalibog ulo nyo. Ako di kabasa lang di, kung anong kaabot di kagaton matukiban sa mga national news. That's why nga ginalocalize na yun para at least ma-update pagin kita and whatever, aming nga mga suggestions sa aton sa mga local officials. Tiyan mo niyo, ang resulta, confusing. Gaka problema ko kundi tablamagi sa wala, sa tuo, kung sa tunga, kung ano nga, ay sus ko daw kalilibog. Action firing line. Klaro naman nga hindi mandatory mo. Amo lang ginapatinan ta sa mga Bayanihan Act na ito, nabutang gina nga dapat amyendahan ang mga provisiones dira nga kung gustohon nga i-mandatory ini si COVID-19, amindahan nyo. Tiwai gid na butang nga mandatory. It's your choice. Gusto mo ti pabakuna ka voluntarily. Ti karon subong amhon ta niya ho. Dito ka sikwawi ganyo. Ukuwar di ka tama na. Action firing line. Ambot ang ITF kung nagakuha man sila sa mga suggestions coming from Labor, DOJ, or sino nga mga cabinet secretary dira nga may ara sang ideas regarding sining mga pagpapagwa sa mga pronouncement that scary no? Pamahog giniya. Action firing line. Pero tayo mo na, me myself nag-encourage sa inyo bilang influencer maning katapos ang media nga ti pabakuna man, no? Pabakuna man tayo kung daw okay lang yun sa lawas mo da. Pero kung hindi pwede sa doktor mo da, tiway man tagapilit. Action firing line. La 7:49 Action Radio Philippine Standard Time. Pagbalik ta karon dugay-dugay mga kaksyon, i-try ko nga lang buton ang Philippine National PSA, Statistics Office or Authority. Kaya may reklamo ko na nga nabaton, kung isubong aksyonan, may ID na ta sa national ID na, wala pirma sang owner, wala gin honor sang isa ka remittance center or maklaim sa sang kwarta niya, pira padala or ano klase da, kay wala kuno pirma. Action firing line. Kag may bangko man nga wala nagbaton sa iya, wala man siya narilisan, kay way pirmang ID niya. Ay, way nislak balo, way ka muna seminar, tinagpuli hoy-hoy nga manugkuha kwarta, way kakuha kay way pirma kuno. Karon pagbalik ko explicar ta ni sa inyo. Action firing line. Pero ini nga bahin sa ato nga pagpangalakan. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Punta nga nakatutok na, paki-share lang please. Salamat. Si Nanio Lench, ang ko na magbasa sa iyang ngalan mo. Nanio Lench. No? Thank you again sa pag-monitor. Diding Alohamiento, Leia Younger Esquivel, araman sa Talisay, God bless. Si Ismael Garnica, araman, anaga-monitor. Abalya, si May mandatory na ina or si May mandatory, gani. Amat-amat lang. Jocelyn Song Comedia, araman. Si Francine Natalia Bautista, thank you, good. Regina Veloso, araman sa Florida, Barangay Maaw. Puro Florida gali, Barangay Maaw. Habi ko sa Florida. Sagwa sang pungsod. Maria Co, may gabi. Si Ters Vergara Sancho. John Serna. Barayoga Ray. Good evening, Idol. Lodi, Bray, banati sila para makamuklat man. Hindi. Lahog-lahog lang nato na. Si Pachico and Jacob araman sa Paglaong Village. Si Sancho sa Moises Padilla, no? Si Chair Lench Arnaiz araman. Nerwen Sakmar. Joanne Salmite Isiha. Nagamonitor man ang mga Isiha Salmite dira sa Inclaro.
Ligay Villares Achibar, Sang Talok Bago Ramon and Lucy Kyle Achibar, thanks. Si Manjo Arnijo Araman ay kalain hambal ni John Sernaho. Si si Philip Alonsagay, bag-ulan si Sir Kabalik ha. Pa-check lang aton signal nagka-cutting. Pasensya gid sir kay ang signal subong pigado gid. Si John Sir nabal niya maan mo yates wa madakpa. Ronald Biserak, sombre monitor lang ko di sa San Agustin Romblon Lihog lang ko great asawa kong Juliet dira sa East Homes 2. Sir, salamat gid. Si Kurt Nathaniel de la Torre, naga-monitor man sila ni Mama Moray, kag Papa Joe, monitor lang asinda Pagulayan Central Maaw. Alex Fuentes Araman, si Divina Gracia. Thank you gid. Sa Manville Royal Subdivision. Rolly Toriano Vilarde, tani nagkalamay na ang tanan nga wala nagpabaksin daw hinaslo. Nagkalamatay guro ni. Waay ka nagpabakuna ya kalbo? Ay nako, pabakuna ka kalbo kay gakaon ka permidan talaba. Si Nanyo Len sa Balyagin Hawa mana hindi malatnan COVID-19 amo na nagpabakuna tapos iimpon lang sa wala nagpabakuna. Ari may mayo man ang iya punto. So ginawa ko na nga pabaksin tapos may impon lang ko sa may nabakunahan. Is not or isn't it so unfair hambal niya? They are just being stubborn and they don't care sa isig kapariho nila. In terms of health, good evening Action Brian. Boka good gid sang imo nga komento na niyo in lunch, no? Salda sa si Maing Gabi Action Bri watching live diri sa Pulupandan. Basta may mga comment kani na ang di ko magbasa mo. Hindi lang tamaan kalawig, please. Athea Kim Iriman, Maluisa Santillan Haliares. Good evening, thank you Gidexon Radio Bacolod. Nakuha ko na ang daog ko nga 500 pesos. Baw. Tigin ano mo na ni ginbakal sang imo na lang na pag gusto ko lang na baklon mo. Simplicia sa Molde Palabrica, Nicanor Ticala, long live Sir Winnie Sancho. Si Angela Gayondato Castillo sa Bangga Tutong Pilisa. Melody Calvas, naga-monitor man. Thank you, Gid. Idi Laos kag Nanay Isabel sa Victorias. Ana Sinoro, Joby Monares, salamat, Gid. Rolly Toriano Vilarde, meaning damo gid wala gapati nga may COVID is Bacolod. Ano abi mapati ka nga nagbata lang sa ospital, COVID positive kon i-swab test ay nano. Ikaw karong kalbo ka karon. Kumusta na to Cubs ang gin-chat mo sa akon? Noel Amar, good evening Sir Bright. Tamiyaw ko lang akon friend kasi Vanessa Mayo Jinke Dailagdon, Ligo Alex Montesa, John Season, Ibon Ibusher, Bia Jonathan, and Dennis Roma. Noel Amar, sige. Roberto Hiraposco Caraballo, pagpigos na inaya. Kung ako lang ya ang patanawon pariho na karon may arthritis ka, mapabakuna kagid. Ang arthritis mo hindi na sir mabakunahan. Why na siya problema? Kaya nga ako may arthritis. Bakunado na ko. Elizabeth Malaka Gamala, good evening. God bless man. RJ Mira, wala pulos gani. Sige ta pila national ID. Explikaran ta karon RJ party sining national ID. Noel Amar, Sir Bright, tamiyaw ko lang akon kumpare nga si Boy Yulingo and Rayboy Alunan kag ako nablos nga si Taboy Derla. Ana Sinoro, national ID nagid wala pagin honor ano na lang. Noel Amar, shout out lang friend ko sila ni Biola and John Iras sang barangay Pahanukoy. Francisco Guangco, Riza Alvarez sa USA, Minnesota. DJ Jonah, gautod-utod pamati ko kay Action Bride, dugay-dugay, gulpi lang may gakol. Ay, nano man, abi off anay ng kolbe. Good evening lang kay Inday Ann. Noel Amar, Sir Bry, vote buying ang concern sang Comelec. Ano ni namin naman? Kano Orita, good evening Sir Brian. Sakto na daw lakman punto ni ang ITF.
national kag local, do hindi decisive kang order and kag guidelines, kaluluoy ang masa, task force man lang ni ang ga-order. Anytime ma-amend o repeal man lang guro. Ti ano gid bila from Magalyon. No pa. Kung ganing kalilibog. Kung kisa kaluluoy sang batiko sang aton sini nga mga local officials kay may order sa nasyonal nga hindi gali pwede. Pagbasa ko pa lang kina gataas ng kilay ko nga lingko may labor laws kita iya. Nga violation niya nga hindi mo pag ay sus ko. Tapos ay bot anong di ko kenchindi. Si Mirna Cesar ara man naga-monitor. Thank you, Ged. Si Noel okay na. Okay. Noel Amar, vaccine save lives, Sir Brian. Amy Esmeralda Dolido, evening, Sir Brian, watching from Hong Kong. Taligid lang ha. Di magbitaw kay may isend lang ko. Okay. Palihog ko bala kay action ano bala. Dala lagi kay may ara lang ko i ano. Okay. Si John Biatin Sibalios, yung gabi action break, kung pwede lang pabakuna na lang kamo ako ya tapos na may diabetic man ko kag may high blood tapos naman ko gani. Oh. Dai palihog tribi tawag advance dayo. Kabalo naman ni siya sa PSA bala mo. PSA na siya. Oh. I-advance lang daya, parihog lang. Daw nag-sign man kami to pagkuha national ID. Nerwin Sakmar. Ho, pagkuha nyo national ID, pati ako nagkuha na ko, may masign ka ginto, mapirma ka. Pero pagkuha sang inyo card, wala na siya pirma. Amo na karon dis ka santa kay kadamo sang gaka talang, gaka problema. Si Star Mayo, good early morning, the Action Braya, watching from USA, Minnesota State. Salamat gid. Okay. Arepas Dalom. Nandito iban si Melanie Isulat, Star Mayo, okay, nabasa ko na. Si Nerwin Sakmar, ti ara naman gasto naman na sa gobyerno kon liwaton. Role Toriano Bilarde, prepare para next year. Dito tiya kung kalayuan kalbo dito ta mabulyada kalbo. Kung kalayuan. Pagbalik ko karon dugay mga kaaksyon, mga listeners ta via online. Storyanta parte sa card sang national ID ni Bla. Kay do pila ka tawo gini nagreklamo sa akon hindi lang sila magpa-interview kay nahuya gid sila. Na nagkuha sila kwarta. Wise laging tagaan kay ang ID ang national ID wala gin honor. Siling ko sa tanan nga mga ID subong amo pa nang wala na gin honor. Di sila mismo tingala sila kung anong pulos sina. So karon i-discuss na ha pagbalik naton kay kita tanan may national ID na mo pila ka adlaw. Sige. Las 8:01 ma-relax lang ko kadali. Action Radio. Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pagtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Yun yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dimay na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo isa nagdamo dito. No?
So that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Las 8:14 na sa aton sini nga pagpangalagad, halin sa kay 5554, dapat lang nga no work no pay kung wala vaccine kay iba gasalig na lang sa ayuda. Tapos kita nga taxpayer nga baka-baka obra hatag sa ila. Di na pwede nga amo na inutil tawag sa ila. Halaka, vaccine na mo da. Action Bry, good evening. Nami bala na nga ikaw ya bakunado pero imo tawo wala ya tapos imo negosyo kapihan. Kibot ka lang naglain matsyag imo tawo. Ang inding nagpositibo kay di apektado imo negosyo kag nakahalit ka pa sa iban nga customer, okay lang na. Kag in my own opinion. Hamba niya, ikaw nga tagiya sa negosyo, bakunado ka. Ang imo tao ya, hindi. May punto gito, ano? Bry, pranking, anong pranking? Prangka, guro niya. Pranking na presidenta. Praning, guro niya, no? Kay daw movie nga ginlantaw niya sa Colombia nga ang cartel nga maski sa eroplano or submarine ga usar cocaine mga tao. Dreaming ginahimo niya sa tao. Aparte ito gali sa suyop-suyop mga kaksyon. Action firing line. Sige, last 8:16 mga kaksyon sa aton nga pagpangalaga. Dali gid lang. Kay na mga 3-2 ka tawo na istorya naton. Nagpadangat sang nagpro pamangkot man lang sa aton pero pagkabalo ko sa pamangkot nila daw ka gusto naton in general, public mga kaksyon makabalo sini. Kundi may mga ara na kita sa ginatawag nga national IDs. No? May national ID na kita. Amo ni siya ang iyak national ID system bla nga ginhimo sa gobyerno ta para mag-isa unified mga kaksyon. Ini sila may holder na sila sining national ID nga ini, no? Pagkatapos, nagpadulong sila sa isa ka remittance center or pira padala, ano nga sahi sang ilang mga ngalan-ngalan da. Wala sila ginhatagan sang ilang nga kwarta nga i-claim kuntani. Kay kunuhay, ang ilang nga card, wala sang pirma sang owner sang card. Action firing line. Wala bot na may bangko pa. Susunaw sila, nagpauli kami sir, nga wala kami kakuha kwarta. Siling ko pagintindi ko ining card subong nga ID system, ining national ID, wala na pirmada ang tag-iya. Pero gusto ko pa explikaran din ang aton nga taga PSA gin mismo diri sa aton, ano, para at least masanagan kita. Kay nabasahan ko ang establishmento nga hindi maghatag sang or di mag-unor sang sini nga
ID mga kaksyon, pwede kamo kasuhan kag mamayad kamo 500,000 pesos. Online sa firing line. Sa aton sining nga linya, we have Sir Luis Gonzales ang PSA. Sir, may gabi dira sa imo, pasensya gid sa disturbo. Hello, mayong gabi sa tanan, kag sa imong mga tagpalamati. Yes sir, sa Action Radio ni sir, sa Action Brian Morden. Sir, Oo, mayong gabi, Action Brian. yes sir, salamat gid sa time sir ha, kadamo gid subong nagahulat sini. Sir, ano ang sistema gid sa pag-uyat sining aton nga bago nga ID subong sir? Anyways, ako nagahulat mako sang ID ko. So may complaint kami nga gingamit nila, wala ginbaton kay wala pirma. Sir, paki-explain lang please sa aton nga mga listeners. Thank you sir. Okay, sa liwat mayong gabi no, sa tanan nga tagpalamati isang Action Radio firing sir. line. Yes sir, yes sir. Migo Brian, ang Yes, sir. aton ni Balanga National ID halin sang pag himo sinisang layi para sa aton nga national ID. Ginungod gina nga ginbutang nga hindi na kinanglan may pirma ang aton nga mga angga panag-iya sina ang ID no. Yes sir. Kay ang ina sang ID ang pinaka-objective niya sina sa mga future transactions nga gapakadto na kita sa digital nga era bala. Yes, correct. Oo, kag dason ang isa sina ka importante nga feature sang aton nga ID. Kompleto na siya actually. May ara na kita da demographic data na ton, ang aton mga pangalan, ang mga address, mga personal data na ton. Yes. Tapos wala labot sina may ara pag kita biometric halin sa fingerprint pakadto sa iris scan na ton. Correct. So amo na siya nga nunid na kay ang based sa experience kag sa mga lawig naman nga mga reports nga nabaton sa aton mga government planner. Ang ining mga ID naton nga may mga pirmi lang siya gagawa nga ginapiki sang iban. Ay, gusto. Kay may ara gani nga reklamo nga buhi pa siya nakuha na siya sang death benefits niya sa mga insurance company. So amo na bala ang isa ka nagtulod sining ID nga single ID lang atong gamiton, wala siya sang pirma. Okay. Pero kumpleto siya sang ara sa sulod sang atong ID. Kay ina nga ID may ara siya nga QR code sa likod. Yes, correct. At the same time may ara man na siya sang mga ginatawag naton nga may number na siya nga unique sa kada tawo. Nga wala sang pareho kada isa. Do ka password abi sir no sa ninyo. May ara na siya number dira. May ginatawag na siya nga number nga pwede naton mahimo lang siya nga daw substitute nga number pero may personal number yun kita kada isa dira sa ID nga ina nga hindi pwede ilisan. Okay. So na-mention mo sir while ago nga do ka ari na ta subong sa digital nga kwan mo nga panahon ano. So meaning ang kay amo na siya nga ID man ang makaano man sa aton mga transaksyon nga mapadasig pagid. So meaning lang aton nga tawag nga ang sa law man na naton bala nga mag-expedite ang atong transactions. Amo man na siya nga ID ang purpose ang sinang ID mo man na siya. So meaning kung ari na ta sa digital nga dimension sang pangabuhi naton, ang establishmento like for example ining mga gusto mag-claim kwarta dapat may mga scanners la sir nga dira i-scan ang ID. Oo. Actually may Brian may ara na kami schedule subong sa training sina no. Sang use case para sa sina nga sa sina nga part. Nga sa diin mag-ano na kita siguro sang machine sa kada institusyon o kung sa kada offices. Okay. Nga para mag-scan sang sinang ID. So by this November galing medyo na postpone lang siya kadali siguro kay tungod nga ginahulat pa man ang machine niya gamito namon sa demonstration. So masugod na kami training. Dason ang unahon namon nga target sina ang diri man mismo sa amon opisina magkuha bala sang dokumento. Okay, yes sir. Kay kundi magkuha sa mga civil documents ato mga birth certificate gapangita man kami sa ID. So dira na siya namon i-pilot ang ina siya nga use case para nga kung ma-distribute o kung ma-disseminate na sa kada opisina o kung sa kada establishment. Daw hindi na siya magka-problema. So tanan nga establishmento sa Burang Evindo nga do mag-o pag ini siya katama, will inform naman ni sila, sir, dapat may scanner sila? So, actually, sa sinabalang imo ambal nga may nagareklamo da sa inyo, yes, sir. Kung pwede mapangayuan namon sila sang data nga pareho ng ngalan sang establishment, dason sa din ng address ng establishment, kung pwede
ma-record nila ang time kung saan sila nagkadto kag ano nga pizza. Aha. Kag ang ngalan lang sang complainant, pwede lagi ka diretso sa amon, i-report na nila sa amon. Aha, yes sir. Para nga at least kami mismo mahatag na sa ila sang communication parte sa sinipagamit sang sining national ID naton. I see. Given sir nga daw medyo bago pagin man ang iban way pagid guro ideya sini exempted pa man sa guro sa mga fines guro sir. Exempted pa man Mugin man na siya, mugin man lang bayan. Okay, nabasahan ko digina daw 500,000 ang actually ara na naka-embed sa law, may section na sa law naton. Kapag kuan sining national ID naton nga kung may mga establishment kag may mga offices nga ma-deny sang sinang ID, kung ma-prove sila nga nag-ilagid gin-deny nga wala lagin baton. Yes sir. Amo na siyang 500,000 ang kuan ang penalty sina. So dapat mangin mahinalungon gini sila kay kung mera sa mga reklamo karon da nga medyo maalam gid ti madisgrasya gid sila mamalayran gid sila sini sir ano. Actually damo na kami sa na-receive nga mga complaint parte dira daso na ginpadal-an namon sang communication daw wala naman nakabalik subong. Okay. Ang iban guro daw atong mention mo kaina nga sili mo Palawan. Oh yes sir. Actually ang may Palawan ang una ginagreklamo sina nga Palawan siguro nga wala gin baton sa Palawan ang Ibi Magaluna. Okay. Pero amo na to sila na inform. So far ang Ibi Magaluna subong daw wala man sa naga-complain na. Siguro may ara pa man naga kamo guro sir da sa PSA sang first and second offense as the third offense. Amo na sa gani ang amon sinatani nga kwan, kung may ang ila head office bala amon matagaan sang kwan. Ang mga head offices na lang nila bala para ma-disseminate nila sa ilang mga branches. Sige. Sir, ang imo na lang sir nga advice sa mga holders ning ID subong kay bag-o gid ini. Ako waiting man ko gani kay daw after 3 months pa to pag-apply ko maabot sa akon kag sa mga establishments. Pareho kita kay ako na pa man. Okay pa man sir. Ang iban kinakita ko katahom galino may QR code sa sulod sa likod do ka safe gid man to kita ko tsura niya. Kay amo na siya nga amigo Brian nga ang inang ID daw kompleto na siya sa picture mo nga hindi bala matrace ang iban nga kwan nga hindi mapiki bala sang aton ni mga iban nga mga ano. Okay. Kung ID lang nga nagagamit sang with signature, hapos lang sa tawag ni isundon. Kay kabalo ka naman na ang signature nato niya pwede ra madrawing kung maayo kita pangamot sila dasig mo nato mabalan. Husto gina sir mga masagad gid dira ano. So ang imo na lang sir nga advice yes sir. So bali ang sa aton nga mga utod nga may mga national ID na ginauyatan if ever gid man nga may encounter ka mong hindi pagbatunon, pwede nyo gid ipabalo sa amon sa PSA nga office. Okay. Dato na mo lang to paon nyo lang ang data nga kung ano na siyang establishment, din ang address. Dason imo ngalan nga complainant tapos ano ka nga date kag time nga nagkadto didto nga wala nila gin-entertain. Okay. Pwede gid namon sila matagaan sang kwan. Kaya actually sa subong hindi pa man naton gid makuha nang implement ang ano kay wala pa na ma-disseminate sa kabilugan gid bala. On process pa subong ang aton nga use case nga procedure para dira sa aton nga national ID. Pero sa layi ara na nakabutang na ng adaan. Once nga ang national ID ma-release na kag ginauyatan na sang aton mga utod, dapat entertain na sang aton mga institusyon kag mga establishments or ano man ang ilang gagamitan sila. I see. Sir, sa mga establishment naman sir, nga daw kulang-kulang pa gid ang ideya nila about this ID. Amo na siya medyo kwan pa na. Actually ang aton subong nga national government nga mga offices daw hindi na masyado problema kay nakabalo na sila. Pero sa aton mga DFA na nakabalo na sila mga SSS. Makilala na nila ang aton national ID. Kaya dito pa lang adaan sa aton nga part man na sila sa pag mo sa pag himo gid sina sa mga IRR sa aton nga law. Correct na. So bali sa national offices ya daw hindi na sa problema. Ang aton lang kuan sa mga private bala. Kay basing isa to guro ang namuno di sa akon kay na may isa pagid ka bangko basibla bag-o nga empleyada bla nga duway pa na inform. Basta mo pagid na kaya kung nakabalogid man ang management sa sinang bangko basi ang mga employee nga ara naga-entertain basi wala bala. Yes, correct. Kaya usually ang ginapangita sa empleyado ya sa mga establishment pareho sang bangko mo signature gid ayon sa ID. Yes, correct. Hindi lang isa ka ID kundi duwa pa na ka ID. Correct.
So amo na siya nga ang national ID na create ni siya kay tungod nga gusto sa aton man government nga hindi na gid magpasyado pabudlayan ang tao nga isa lang ka ID pwede na ka-transaksyon. I see. Sir, may palagas kung pamangkot, sir, may nag-chat gini sa akon. Din ko no pwede makuha ang ID or door-to-door na gyapon subong, sir? So sa subong ang aton sa subong may gubayan ang aton sina nga proseso the same no. Kay ara na nga daan sa contract nga ang PSA ang ma-register and then ang Central Bank ang ma-print out sang aton ID and then ang PhilPost ang ma-distribute amo na siya sa aton nga kwan. So wait ka lang gidya ko nakaparehistro ka na hulat ka lang. Mahulat-hulat lang sila kay actually sa hindi gid man na magsabay-sabay ang pag-abot bisan dungan ka mo register kay tungod nga pagtapos na nila ito register sang kuha sa aton mga biometrics, pagpasa sinato sa central office, may mga back-end verification pa na siya. Yes, correct. Gina-verify pa na tanan kay gina-avoid man nga mag-duplicate bala ang isa ka tao damo nga kwan. Correct na. So gina-verify na siya based sa may mga transaction numbers na ginahatag sa ila before after mag-register, di ba? Correct. So pag abot sina dito sa head office, may mga proseso na siyang ginatawag namon nga deduplication para to avoid nga ang isa ka ID ba damo ang nagapanag-iya o kung ang isa ka tao damo nga ID ang ginapanag-iyahan. Damo na siya bla kay actually hindi gid man naton masigurado kay why man kami sang daw verification sina during sang registration nga kung naka-register na sa piyak nga lugar. Yes sir. Pag silo na sa isa ka lugar nagpa-register na sa luwat daw medyo hindi para namon makdakpan gid diri sa amon nga level. Yes. So dito na siya sa head office na gina-verify. I see. Sige, with that sir, kanami sa information mo tonight kadamo gid sa mga inputs man no, nga naga-intra sa aton sa mga gabi na kuan gid sila, napabalo gid sila, sir. Salamat sa mga serbisyo, sir. May gabi mabuhay ka, sir. God bless, sir. Thank you. Sige, thank you rin, Migo Brian mo. Salamat man sining chance nga naka ano man ko sa imo at least dako ning bulig para sa aton man para mabalaan man sang aton mga utod nga ina siyang ID. Importante gina siya. Yes, sir. Kaya gina-encourage gid ang tanan nga kung sino pang wala nakapa ID nga nakakuha sang ila biometrics ongoing pagyapon ang atong registration. Anytime, sir. Text lang kung meron ka gusto i-inform. Thank you. Thank you, sir. Action Firing Line. Sir Luis Gonzales, mag-action sang PSA diri sa aton Bacolod kag Negros. Action Firing Line. Klaro, sa mga establishmento no kuidaho gid kamo magbulubalibad sa national ID nga ini kag pulo pamangkot kamo. Hindi kamo de outright magdesisyon nga hindi na mo na pagbatunon nga wala pirma. Kay ang national ID nga ini, amo ni siya nga gindula ang pirma kay para hindi mapike mga kaksyon. Amo na yung pinakagwapo pag nga point diriyo, ang iban sa niligad nagapang-hakroy sila nga hindi ta magpa-rehistro da kay base malukit ang aton lugar na kuan ini anti bla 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 mo to. Ang pirma gali ang importante di, no? Nga hindi ma-fake kag labi na gid kung milyonaryo ka damo ka kwarta masunod ang pirma mo madula pa. Sa mga establishmento kabalo ko ang tanan nga mga offices dire may mga ang PSA may mga ideya na sila kung paano inform kamo isa-isa kay ti trabaho na nila mo. So dapat may mga scanner na kamo pero subong kiti bag-o pa lang siya way pa kamo scanner pangusisa mangkot kamo sa boss nyo. Hindi kay magbalibad kamo dayon nga way kamo ideya. Kay base ibalikan kamo sang PSA 500,000 pesos balayang multa. Action Firing Line. Amo na kasimple mga action. Last 8:31 Action Radio Philippine Standard Time. Action Firing Line. Pagbalik naton karon dugay-dugay, check taribi nga madugang pagitiya traffic enforcers Bacolod man. Action Firing Line. Pagbalik na karon pero ariyo DTX 500 capsule ugali. Action Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEZ sang nag-shift ang estasyon halin sa music station. Marley Gonzaga, Action Bride, ongoing paghihapon ang registration sa national ID. Oo, way pauntat kay nagpandemya pagid no? Sir Kano Orita, Action Bride, advice ko sa PSA office, padala sila info or guidelines sa mga bangko, business establishments, etc. as part sang info drive. Info dissemination program nila para sa ma-aware sila. I understand, Sir Kano, kung ara na siya. May ara na siya kay
before gin create ining national ID, ang Bangko Sentral nga naga-govern sa mga bangko naton, may ara na mga opisyal gatambong gid sila sa mga ga-create sa IRR guidelines wala ano padra nga mga etc. So si Bangko Sentral account kunin ang bangko regarding of this Sir Kano Orita. Thank you gid Sir Kano. Si Jenalyn nag-umpisa na to gina. Sige suliton ko lang. Nasulod to gina, sulod to. Okay, sige. Si Jenalyn Benedicto, good evening, Sobray. Tanong ko lang kung saan pa pwede magpa-register ng national ID kasi asawa ko wala pa kapa-register. Sa din ka, ma'am, no, subong sa mga malls, ara mo, kung ari ka din sa Bacolod, Jenalyn Benedicto, ara sa SM. Pwede ka sa SM. Na, sa inyo nga mga banwa, kag syudad, ara na da, gid. Ibutang ming address mo, be. Romy Agsa, may gabi. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Salamat ginaga-monitor subong sa Bangga Yap Barangay Singkang Airport. Gary Amirila, Sir, ask me kung pwede lang kwaon sa office nila ang national ID. Kay mga 3 months na kami nga nagkuha ID. Hindi siya pwede, sir. Kay wala sila kabalo kung ara ng ID nyo. Kaya naputos na siya mo. Bali ang post office na naiya ang mag-deliver sa inyo. Wala na sa PSA office. Kay tapos ta-apply mo itong mention ni Sir Gina. Tapos na parehistro Gina, ang mga names na ipadala na ito sa nasyonal. Tapos dito na gina-print. So dihalin dito, diretso na i-deliver sa inyo balay. Naman na siya. Si Nengs Danyoso, may gabi sa firing line. Shout out ko kay Boy Arcelias, gapamati sa action firing line. Salamat. Si Arniel Gonzalez Araman, si Melvin Piñafiel, thank you, Ged. Si Dali de la Torre Lopez, good evening, Sumbray, base nalipat si Councilor Ang. Kagapon nga ang vaccination card pwede mapike, dapat gid may ispas ang Bacolod. Kung magtaas ang kaso sa Bacolod, ang Kaluluoy province man gihapon. Husto. Kung hindi pa ni siya councilor, gapapili pa lang. Thank you, Gibamdal, sa imong information. Felix Gart, good PM Magsumbray, mangkot lang ko, halin Tabuelan, Tabok Roro, Escalante. Diretso Bacolod, need pa ispas. So kung magdungka ka di sa Negros, dito Escalante Negros, may ispas ginapangita. Kaya tiway ka man iban agyan, ispas ginaya. Amo na subong ginakamog, subong Sir Felix, di mo sang Bacolod kag Negros, kay kung halin ka sa Manila, halin ka Cebu, nga mapuli ka sa Bacolod, way man ta alagyan nga iban kundi mahapit kagid kon Manila ka ti diri ka sa kwan sa may kon barko kabi sa may bridko, da pwede ka na kalusot. Pero kung sa dito kahalin sa Cebu, sa Escalante kagid manaog, ay ti maispas kagid na kay amo nang requirements ang Negros Occidental. Si Virgil Pinda, good evening, Sumbray, monitor always gid kami from Silin Homes, pa shout out lang sa anak ko nga si Roslyn Bison and his family, stay safe and healthy. Action Bray. Salamat. God bless man, ma'am. Si Merly Gonzaga, good evening si Maxon Bray. Monitor kami diri sa Amon sa Hupanda Subdivision, Barangay Alihis. God bless. Armando Regalado, naga-monitor man sa Montara Isabela, Tamiyaw lang lihog. Bangod sa pamahog sing COVID-19 God bless. Milili Oligo, Tamiyaw lang please lihog ma'am Vanessa Star Mayo, Jinky Daylagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Sige, diri sa Dalom. Jonathan Fuentes, Akson Bray, manog renew ko driver's license sa LTO. Sa diin ko una makadto. Sa LTO lang. Way manggid ka, pag abot mo sa LTO, kadto ka na sa atubang nila, may ara da sang medical. Unahon mo gid medical. Para makasulod ka to sa LTO. Si Mafelo Baton, Lagulaw, Paris. Hello, watching from Bacolod City. Salamat. Si Jocelyn, Ana Sinoro, Claire, Gid, bisan nga NFI, akuya kay bedridden ako, at least may relay ko sa pamilya ko kay ako yaga pamati. Sige, salamat nay.
Smigol Baggins daw nagpagwa naman si Duterte sang mando kagin pirmahan niya naman nga si national ID nga dapat akseptaro na di nga ID o gani man iban guro basuway pagid kabalo. Si Andy Salodares, good evening. So Brian, watching lang kami Barangay MH del Pilar, Pontevedra. Si Roming Estrabon Hilanga, good evening. Roming Hidalanga, Barangay Talaban, Himamaylan City. Salamat. Okay. Action Bry, okay, sige. Si Mafi, hambal niya, shout out lang kay Rico. Shout out na kay Jo Marie. Sino ni? Nga daw kadamo ni pangilala, di si Rico, si Jo Marie. Jonathan Fuentes, okay, nabasa ko na. Siga. Marilax ko kadali pagbalik ko, kabay time pagintala buton taning traffic enforcer nga dugang sa Bacolod. Para may extra proteksyon, magpabakuna na. Ini ang inyo Gobernador Bong Lacson. Nagahinyo sa inyo nga manginbida. Magpabakuna na. Besh, nakabakuna ka na? Amligan ang ikaayong lawas. Magpabakuna na para abanse ka. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEZ sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tigpululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awa nila! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad.
Aksyon Radyo Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Traffic enforcers ba? Action Firing Line. Hindi lang tayo magdugang subong gabi traffic enforcers kay do ka kulabos ang oras ta pabasan ta na. Oo, kag hibaluon kung dinis lay pamutang. Kay do damo naman ta traffic enforcers Bacolod. Action Firing Line. Liwat pa ka-aksyon, D3 Bio dugang nga proteksyon sa inyo Sri Kaugalingon. Manamyaw lang ta, good evening. Mangkot ko, 12 nako katuig obra bilang janitor pero wala ako payroll na pirmahan. Pwede ako makaakusar? Bo, grabe ba? Kadto sa labor, sir, kay pwede ka na to kapangayo gid advice. Huwag ka payroll? Ano naman? Dapat may mga benepisyo ka na nagasululubra na. O, anong agency ka, sir? Good PM, ang pirma sa national ID pwede lang na mapiki, pero ang biometric hindi na magbinutig. Wala gani, sir, wala na ang national ID wala na siya pirma subong. Biometric na lang. May QR code siya. Good evening, so radyo, ti mga 4 kabulan na way pa ang national ID. Wala pa how, Edward Cadosalis Street, Saint Benilde niya. Homes. Wala tulaton talang sir kay pandemya subong ba si Budlayan mas lang mag-deliver bla sir how. Action Bray mandatory na hindi pa. Action Bray evening ambal hindi mandatory sobra pa sa mandatory ang ginapatuman. Action Bray hindi pa man mandatory kag siling wala pilitay pero ginahimo nga requirements sa trabaho. Action Bray na mag-amo na ang patakaran sa gobyerno, wala na kalinungan ng aton kalibutan, dapat alalangay lang, kapigado pangadaan sa subong ang tanan. Nakita mo lang na? Action Firing Line. Sige, Life Extension Vitamin D3 makaksyon kag Life Extension Coffee Mix, no? Pang pa-boast Fearless comment. Action Firing Line. Ang Alpha Aksyon Radio! Aksyon Radio! Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning.
Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Wala kayo pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Sa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona, ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo din ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely or salin sa huna ang mga tao
rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan. Tambay karon sa Action 9 Patrol with Aksyon Marlon Hinobia mga kaksyon, ano? And ini naman sa Aksyon Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati kita buwas sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Mga kaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas, laboton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.